Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Iloilo City nakarecord sang masobra 5,000 ka mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos ang nakaparehistro na para sa vaccination rollout. Kag sentro nagpatigayon sang cleanup operation sa mga patio sa syudad. Sa Oktubre 29, pag-asugura ng pilot vaccination para sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos nga nakapa-pre-register. Sa record sang Iloilo City Government sa Oktubre 22, 5,894 na ka mga kabataan ang nakaparehistro para sa vaccination. Kapin 50,000 ka mga kabataan sa syudad ang target nga bakunahan sang Pfizer o Moderna vaccine. Samtang, nagapadayon man ang vaccination rollout kag mabaskog nga kampanya sang lokal nga panguluhan batok COVID-19 virus. Subong nga adlaw Oktubre 25, bukas ang mga mega-vac sites sa syudad para sa mga residente kag nagatrabaho sa syudad sang Iloilo sarang mapadulungan ang SM City kag Mega World. Para naman sa mga luyag mag-walk-in nga residente kag hindi residente sang syudad, magpadulong lang sa Robinson's Place Haro. Luyag ni Mayor Jerry Treñas nga maprotehera ng tanan sa halit nga dalas ang virus agud mapadasig man ang paglabot sa herd immunity. Nagpatigayon sang cleanup operation ang mga katapos sang Iloilo City Environment and Natural Resources sa mga pampubliko nga patio sa syudad sang Iloilo, inibilang kabahin sang pagpanghanda sa palaabuton nga piyesta Minatay. Apang, ginatag sang lokal nga panguluhan nga sirado ang mga pribado kag pampubliko nga mga patio, memorial parks kag kulumbarya halin Oktubre 29 tubtub Nobyembre 2. Para sa mga luyag magbisita sa patio, sara nga makapadulong diri antes ang Oktubre 29 ukon pagkatapos sang Nobyembre 2. Panugyan sang lokal nga panguluhan sa mga magabisita sa mga patio nga strikto sa gihapon nga sundo ng minimum health protocol. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavela Patrol. Ako si Divine Singh.